Nagdangat na sa ang na-record nga patay sa probinsya sa Iloilo bangod sa dengue. Inaging kumpirma ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO. Sunod sa doktor, padayon nga nagataas ang ma-record nga kaso sang dengue sa probinsya sa diin. Base sa monitoring sang IPHO, sa sulod gid lamang sang isa ka semana, mayara sang na-record nga 440 ka bag-o nga dengue cases. Dugang pa niya mayara sang 2,493 na ka kaso sang dengue ang na-record sa sulod sang 7 ka bulan, humalin sang Enero tubtob Hulyo tuig 2024. Nagapanugyan naman sunod sa iyang IPHO nga maghalong sa lamok kag sa mahimo sini madala nga balatian, ilabi na ang dengue. Ang kaso sang dengue diri sa probinsya sang Iloilo padayon gihapon nga nagasaka. Base sa 29th Morbidity Week report sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sang Iloilo Provincial Health Office, covering the period of January 1 to July 20, 2024, may ara kita 414 new dengue cases. Kag may isa man ka bag-o nga na-report nga napatay tungod sa dengue. Sa subong may ara na kita 2,493 dengue cases sa bilog nga probinsya, kag anom na sini ang na-report. Ang dili pa tayo nga nagapanawagan ang Iloilo Provincial Government sa mga pumuloy sa probinsya sa Iloilo nga mag-andam sa dengue. Inisig ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.